Sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Suno sa Isaias Kapitulo 53, versikulo 6, tanan kita kaangay sang karnero nga nagtalang. Naglipas kita ang tagsa-tagsa sa iya kaugalingon nga dalanon. Kag ang Ginoo nagpapasan sa iya sang kalautan naton nga tanan. Salamat sa Ginoo sa sining bersikulo kag sa iya balaan nga espiritu nga magabulig sa aton sa paghangop sa sining mga pululungon. Abyan si Isaias nagtagna kag naghambal nga kita may tendency kag kaangay kita sa mga karnero nga nagtalang. But instead nga silutan kita sa Ginoo, ang Diyos papasan sang aton nga mga sala dito sa iya anak nga amo ang Mesiyas sa mga katawan sa Israel, nga amo ang manluluwas naton sa sini nga kalibutan. Ini ginatawag nga messianic prophecy. Ang tagna o kon mga propesiya nanungod sa anointed one nga hari, pari o kon saserdote, kag isa ka propeta man. Siya amo si Ginoong Hesus, prophet, priest, and king. Ginatawag man ini nga suffering servant prophecy. Ang nagaantos nga alagad o kun ulipon nga tagna. Abyan ining mga karnero, ginatawag ini nga fascinating nga mga klase sang sapat. Kag ang pagtuon naton sa ilang nga mga batasan, pinaagi sa pagtuon naton sini, aton makita nga nga gingamit sa Ginoo ini nga sapat sa paglaragway sang batasan naton nga mga tao. Si Ginoong Hesus mismo naggamit sang karnero subong bahin sa iya nga parabol dira sa Lucas Kapitulo 15. The lost coin, the lost sheep, the lost son. Kag inang Luke 15 nagatudlo sa aton sang kabangdanan kun nga ang mga tao nawala. Why people are lost? Lost coin because of ginatawag naton carelessness. In a sense, the woman was careless na nawala niya ang coin. Number 2, because of ignorance. Pareho sina sang karnero, ignorante, dali matunto, dali mainto ang tao. Kag ikatatlo, because of rebellion. Amoy na ang lost son. Now, diri kita karon sa sheep, no? Ining karnero, timid, dali lang mahadlok, nervyoso, komportable sila sa damo nga sa panong sa mga karnero. Kag wala sila sang magamit subong ila self-defense. Extremely helpless. Nagakinanglan gid nga atipanon ining karnero. Kag nagasalig o kung nagasalig sa manugbantay sang karnero, agud nga matatapan sila. Ginakilala man ining mga karnero nga ungo, no? Dull, dim-witted, empty-headed, gullible, dali lang maintuan. Kag ini nga mga kalidad, sang karnero makita ini sa aton nga mga tao.
Siling sambalan kasulatan, kita, all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. Mga stupid kita. We have gone astray. Wala kita nagasubay, nagasunod, nagalakat sa matarong nga dalan. Dali kita ma-manipulate sining what is popular. Kag ako nagakilala nga madamo sa mga false teachers nga madamo man ang ila mga sumulunod. Amo nang ginakatingalahan naton. Pero kay siling man gid ni Ginoong Hesus, broad or wide is the way that leads to destruction, to death, to hell, in other words. Narrow lang ang dalan padulong sa kabuhi. So how quick we are to lust after manipulative false teachers. And we tend to follow the deceptive doctrines of demons. Dali lang kita maintuan kag magasunod sa dalan, halin sa dalan sa kamaturan, padulong sa dalan sa mga pagpatalang. Kag siling diri ni Isaias, tanan kita kaangay gid sang karnero. So wala sang exempted sa aton. Dali gid kita maintuan. So ining ginatawag bala sa English, no, nga sheephole, nagalaragway ina sang pagka dali mainto naton subong nga mga tao. Pero sa sining ikaduha nga bahin, sa sining bersikulo, kita wondering, nagatalang kita. Pero salamat nga may wonderful nga bugay sang Dios para sa aton. Instead nga kita padulong dito sa kalaglagan, kita padulong sa kasiguruhan, kaluwasan, paglaom dira sa kay Kristo Jesus. Kay nga kag ang Ginoo nagpapasan sa iya sang kalautan naton nga tanan. So makita naton diri ang makatilingala nga bugay kag kaayo sang Dios sa aton nga mga kabuhi. Siling sa Roma kapitulo 5 bersikulo 6, sang mga maluya pa kita si Kristo napatay sa nagakaigo nga panag-on tungod sa mga di Diyos nun. Kita mga maluya abyan. Kita mga indi Diyos nun. Sa versikulo 8, Roma 5:8. Apang ang Diyos nagapakilala sang iya kaugalingon nga gugma sa aton nga sang mga makasasala pa kita si Kristo napatay tungod sa aton. So ikatatlo, mga makasasala kita. Sa versikulo 10, siling diri, kag kun sang mga kaaway pa kita, ginpasag-uli kita sa Dios paagi sa kamatayon sang iya anak, labi pa karon nga ginpasag-uli kita nga maluwas paagi sa iya nga kabuhi. Abyan, aton makita diri nga ang kamatayon ni Ginoong Hesus naghatag sang solusyon sa aton problema nga amo ang sala. Problema naton amo nga dali kita magtalang, magpalayo sa Ginoo. Now, ang iya nga kabuhi amo ang naga-establisar kag nagapalig-on sa aton nga kaluwasan. Kung sa aton pa, abyan, naluwas kita tungod kag pinaagi sa kabuhi ni Jesus. Na-solve ang aton problema sa sala, pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Pero ang iban, ila lang man na idiritso nga naluwas kita pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus.
Nasolve ang aton problema sa sala, pinagi siya kamatayon. Napalig-on ang aton kabuhi o kung kaluwasan, pinaagi sa iyang kabuhi. Amo ina ang kahulugan sang Roma Kapitulo 5, versikulo 10. Balikon ko, kita maluya sa paghimo sa may nga buhat. Kita di Diyos nun. Ikatatlo, mga makasasala. Ikaapat, mga kaaway sang Diyos. Pero salamat sa sining wonderful grace of Jesus for the wandering sinners. Dalayawan ang Diyos. Pamangkot, nakabaton naka sini nga dulot, sini nga gift of eternal life abyan, imo ni mabaton, pinaagi sa kay Ginoong Hesus. Ining gift, ang ginahimo sini, ginabaton. Ang gift, eternal life. Busa hindi baklon, hindi pamimbrohan, hindi himuan sang maayo nga mga buhat agod nga ini mabayaran o kon maangkon. Liwaton ko, ang kaluwasan abyan, dulot, gift. Hindi siya reward, hindi siya padya, hindi siya prize, hindi siya prize, hindi padya, gift ini. Kag mabaton nimo ini abyan, pinaagi sa pagbaton sa kay Ginoong Hesukristo. Amay nga balaan, salamat gid sang imo libre nga kaluwasan. Salamat nga nakahangop kami sa sining nga mga kamatuoran. Kabay nga mahangpan man ini sa mga nagapamati sa sining istasyonan sang radyo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amen. Madamog nga salamat, Jud Tabuhara Madalag dira sa Iloilo City. Good morning. Sa kay Leonelyn Castro dira sa Lapay, Bayawan City. Ang Diyos magapakamayo sa aton tanan. Madamo gid nga salamat.